nagbiyahe na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pagkadto sa Kazan, Russia. Agod nga magpasakop sa commemorative summit sa tunga sang Association of Southeast Asian Nations sa ASEAN kag Russia. Nagalin sa ni Marcos kag iya delegasyon alas 5 minutos antes ang alas 12 kay nasang tungang gabi. Ginalauman nga madiskusyonan sa mga lider ang kooperasyon sa tunga sang Moscow kag ASEAN sa security, trade, energy, food security kag iban pa nga key areas. Antas naghalin nagbilin si President Marcos ang mensahe kung ano ang ila posible maistoryahan ni Russian President Vladimir Putin sa bilateral meeting sa sidelines sang summit. Sa iya nga departure statement, ginpahayag sini nga dala sa iya biyahe ang regional kag personal significance. Bangod iniman ang iya una nga pagtapak sa Russia. Matabo ang iyong una nga pagbisita 50 anyos matapos ang maragtason man nga pagkadto sang iya amay nga si Anay Presidente Marcos Sr. sa former Soviet Union sang 1976 nga mong nagresulta sa pag-establishar sang diplomatic relations sa tunga sang Manila kag Moscow. As chair of ASEAN, the Philippines is committed to ensuring that this commemorative summit produces substantive and forward-looking outcomes that deepen ASEAN's strategic partnership with Russia and contribute in concrete terms to regional peace, stability, and shared prosperity. Together with my fellow ASEAN leaders and President Vladimir Putin, we will take stock of 35 years of ASEAN-Russia cooperation and help chart a course for the decades ahead. Our discussions will be anchored in key deliverables across the political, security, economic, and socio-cultural pillars of our partnership, spanning cooperation in peace and security, trade and investment, food and energy security, science and technology, digital transformation. Ang kabahin sa mensahe ni President Bongbong Marcos antes ang iya pagbiya pakadto sa Russia. Sa ato na nga balita sa negosyo.